Sa number 3, weighbridge para sa mga dump truck na ginahakutan sa basura sa Bacolod City ang operational na. Dili gabase ang balayran sa syudad sa private garbage collector. Gisiguro na sa Department of Public Services sa pag-operate sa weighbridge sa sanitary landfill sa Barangay Felisa sa Bacolod City. Sunod sa kay Maria Fetres Fuentes, OIC sang DPS, kinalauman sa syudad nga mas mapabaskog man ang paghakot sa basura sang IPM-CDC nga mo ang private garbage collector sang syudad. Sandig sa nakasugtan, 1,250 pesos per ton ang suktanay sa tunga sang syudad kag IPM para sa mahakot nga basura pakadto sa landfill. Nalakip man sa 220 million pesos ang kontrata. Ang 63 million nga pondo para sa pag-maintain sang IPM sang sanitary landfill. Ginahulat naman karon sang DPS nga matigayon na ang pag-release ang pondo nga magagikan sa 4.4 billion pesos nga loan agreement agud nga matigayon ang expansion sang landfill sang syudad. Ang atong payment sa IPM would depend sa volume na i-deliver nila sa landfill. Pero ang pinaka-objective naton nga nag-weight-based kita because para sa amon, during the draft of the terms of reference, isa mga strategy para ma-increase man ang ilang collection efficiency.